Mga kapuso, Iloilo City nakarecord sang 15 kakaso sang COVID-19 subong adlaw. Pagsaka sang kaso, makabigna nga makaalarma suno sa Iloilo City Health Office. Samtang pagsuksok ng face mask, hugot nga ginarekomendar. Ilabi na sa mga matawo nga mga lugar. Nakatutok, Fes Ordales. Nadugayan sa paglinya sa Ruaca Entrance ang Iloilo City Hall ang mga empleyado, pati na mga may transaksyon, bangod kinaisa-isa mga ini sa mga gwardiya, kaginatsikiyar nga may suksok gid sang face mask. Ang mga wala sang face mask, kaginahatagan man. Ang 85 anyos na si Lola Aida, nanad na kuno nga wala sang face mask, gani nakibot sang ginatagan ni kagin panugyanan nga dapat nga magsuksok gid. Okay, tagaan kami liwat lang ko kabalo ko ha. Mamas liwat mo. Kung kamasi, galing kay kita ko maniban nga wala kamas. Daw okay man lang. Galing kay subungin tagaan kami. Hindi ko obligado kami. Okay man. Epektibo subong adlaw liwat nga ginurekomendar ang pagsuksok sang face mask sa Iloilo City Hall bangod sa padayon nga pagsaka sang COVID-19 cases sa record sang City Epidemiological Surveillance Unit. Humalin sang December 16, may average nga 11 COVID-19 cases kada adlaw, mas mataas sa average nga 5 ka mga kaso sa pareho nga tion sang tuig 2022. Subong adlaw may 15 ka mga kaso sa syudad, 4 diri ang admitted sa ospital, bagay nga makaalarma na gid suno sa City Health. Ang gina-think namon nga mga cause sa aton nga increasing cases is because of the flu season on top of nagasugod naman kita balik ubra, gasugod ang mga face-to-face, ang mga klase ga face-to-face na ang mga work from home gabalik na sa opisina. So actually may mga patients kita, may mga residente kita nga hindi actually vaccinated, no? Kalabanan sa mga nagapositibo, health workers ka mga estudyante nga nagaedad 21 tubtub 30 anyos. Gani magluwas sa Iloilo City Hall, hugot nga ginarekomendar sang CHO sa mga closed area, mga ospital, subong man sa mga lugar nga may madamo sang tawo ang pagsuksok sang face mask bilang proteksyon. Kami sa City Health Office nag-advise sa mga pamuluyo na kung pwede lang kit magsulog kita sang face mask, mag-proper hygiene, hand wash, alcohol, para ma-avoid naton ang pagmasakit. Bisan din magkadtong Iloy nga si Lenny may balon gid nga face mask sa bag agud makasigurado. Okay lang man, kay pwede man hukson-hukson eh. Nagligad to yan, hindi pwede hukson eh. Para safe kita sa mga viruses. Maski sa sa yabok. Ginapanuginan man sang CHO mga manughiwat pa lang sang Christmas parties nga kung mahimo magsuksok sang face mask kag pilio ng alfresco o kung bukas nga venue sa pagtililipon. Upod kay Hans Desierto, Fes Ordales. 1 Western Visayas.